D3 bio nga ma-absorb. Otherwise, hindi mo ning puslandok sam. So kung may D3 bio ka sa imo nga system, may dalan way labot nga ginaabuligan nga absorption sang vitamin D, may D3 na siya nga daan nga dala. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala na mi tayo. Ini naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayogid sa madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika, pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina, pag may tisi mo barato na o ipi-ipo pa, tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. K5. K5 News FM. K5. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Sundayunin ang nais parating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang K5 Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM.
Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 9:34 na sang gabi. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Maayad-ayad nga gabi, syudad kag probinsya sang Iloilo. Welcome na sa aton siring pagpangalagad sa programang K5 Night Watch. Diri damang sa K5 News FM Iloilo 88.7. Kamusta na drang aton siring mga tagpalamati. Suki nga tagpalamati mga ka K5. Nga nagatutok sa ilatag sa ka mga transistor radio. Kag sa iban nga nagatutok diri sa aton siring Facebook Live, sa aton siring live streaming at K5 News FM Iloilo 88.7 digital. Mga ka K5, kasi na ni mag-o ka mo subong. Oh, baby, kalmada yun ba? Mga ka K5, since nagsugod ang local campaign period, masako subong ang inyo siring idol. Idol June Aluhado Kapulot. Temporaryo sugod subong. Asa sa matapos ang mga businesses dala ni Idol June. Ako ang inyo mabatayan sa pagpangalaga diri sa K5 Night Watch. Ulot danay naman kita diri sa aton siring pagpangalagan from 9:30 p.m. up until 12 a.m. Pinulupulaw naman kita nyo. Kamusta ang aton siring mga ka-K5? O, nakapanyapon na balang tanan? O, nakapauli na balang tanan? Ay, dayad yun nga gabi. Mabatian kita halin sa 1st District up until 5th Distrito. Kamusta dra? Ang mga nagapamati via K3 News FM Yagaw. Kuya AJ, mga dayad yun nga gabi mga sir. Sa aton dra nga mga army friends. Sa mga nagapamati man sa 2nd Distrito. Listening via K3 News FM Leganes. Dra kay Kuya George. Kamusta ka mo dra? Anong kamusta ang tiyempo? Mapulo pa Akon kahapon nag-ulan-ulan. At subong naman yung adlaw, magbawi ang init. Ang kapaang nga nabatyaga nato no kung ang ginatawag nga heat index nagalabot sa 41 degrees Celsius.
Ati iba ni Mansig diskarte lang kung paano makabatyag sang tugnaw sa ilasin ni tagsa ka mga panimalay. Kung kay tungod man Domingo, wala sang klase, iba naglagaw sa baybay. O nagpulo paligo sa kasubaan. O sa mga kabalayan naman niya, ang iba na diskarte sa mga balay sa uma. Kita mo nang inabasyahan sang tubig ang atop ka kay 5 kagay man ka mo na ka kay 500. Para magbulubugnaw lang. Very careful ka man nga hindi man maglusot ang tubig mo. Kamusta na ka mo dira? Ulo agunto lang dira sa mapaang tiyempo. Especially pa dira kung kitid-kitid ang mga panimalay. Especially sa mga squatter areas. Kung tulo pa danay, walos pader lang ang tunga ninyo, no? Kung tawag nga pagitan in between. Expected naman na madugay ang ons ang aircon mo, madugay ang ons ang electric fan mo. Di mamahal naman ang balayran mo ni sa kuryente. May layit yun nga gabi dra sa mga taga Segundo Distrito, sa mga kasimanwa ko dra sa may Banwasang Leon. Kamusta dra? And of course sa mga listeners naton nga nagapamati via K3 News FM Kalinog. Listening via K3 News FM Kalinog dra mga taga 3rd District. Sa mga taga Putotan, may dayad yung gabi. Dra kay Kaki5 Kulot. Kamusta dra si Kaki5 Ray SPH Umalay aton sa nga station o kon area manager. And of course, raman sa 4th District of Iloilo sa mga taga syudad sang Pasi. Dra kay Kaki5 Edmar Liquinia. Edmar Gidman Subong Kaki5 Ans. Or si Sir Von Subong. Kaki5 Edmar. Sa mga taga-Pasig City, o kung may mga talamyawon ka mo mga Kaki5, kung gusto ninyo makigbahin sa aton siring pag-istoryahanay, pagdiskurso o kung pag-discuss ang pila ka mga topiko, pila ka mga balita diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo, open gid ang aton siring comment section mga Kaki5. Sa mga listeners naton dara sa Quinto Distrito, listening via K5 News FM Sara 88.7. Kapon naton dara papaflog yapon, no? Kung matagabi, kamusta dara sa Quinto Distrito, maidayad yun nga gabi. Sa nagapamati dara sa may Banwasang Sara San Dionisio, kag sa mga kaiping pagid nga mga kabanwahanan. Campaign season na. Nagapangampanya na ang mga nagapadalagan sa national and local possessions. Ati, may iba na guro waslik-waslik na ne. Kung subong iba nagawaslik-waslik sang kwarta, base sa sunod, waslik poder na. Sa mga Kaki5 naton rin sa syudad sang Iloilo, dira sa may distrito sang Mandurriao, sa mga sikat driver, tricycle driver, sa iba nagapamasada sa gihapon sang traditional jeepney. Ako nagahingagaw pa dirang pila ka mga modernized buses, diri sa syudad sang Iloilo, makangidayad yun nga gabi. Sa nagahimo sang ila sila mga tinda, mga balaligyaan sa distrito sang Haro, makayayad gid nga gabi. Naman sa mga listeners naton sa distrito sang Lapas, nagapulo pang happy. Galit na naton nga Pinoy. Nabisan na init ang jimpo. Tuman ka paang. Saan mag 41, 42, 43 kapigyapon na. Naga-indakal pa na, nagabiti pa na ang kainit. Si Kaki5 Andrea mo ka man na Kaki5 An. Parang paang-paang na init-init na ngapi kagyapon. Mga ano na ya Pinoy, tatak Pinoy. Ang iba na ya nga mga foreigner, o kung iban man dara. Gaya nila ko kagwanta, mag-init mo. Sa mga Kaki5 naton, nagapamati dara sa may distrito sang Molo. Dara nagatulotambay sa Molo Plaza. Sa distrito sang Arevalo, Lapuz, La Paz.
Sa city proper. Basi mambal ka mo permi kung nalimtan ang city proper. Kaya palangga kuya mga taga city proper. Ambal din ni Kaki 5 Leo John Beliones. Ambal ya puro na sila tanan subong alwan kag madasig palapitan. Malayo pa lang nagayuhom na mo. Siyempre. Parehos lang na Sir Leo John Beliones sa mga nagapangaluyang. Dalon niya ka sa mga mabulaklakin nga mga tinaga. Dalon niya ka sa puno pahinto ba? Amo na nga dapat, no? Liwat-liwat kung nga ginahambal. You have to be a wise voter. Okay, sa imo, nakasalalay ang kapalaran sa aton siring kamot, sa aton siring pagboto, ang kapalaran sa aton siring komunidad. Basi magpili ka mo or magboto ka mo darasang hindi man maayo. Wala sang knowledge. Wala sang ihibalo sa iya siring obligasyon kung mag-ara na siya sa posisyon. Tapos magreklamo ka mo. Ano na yung politiko naton man? Wala sang hinalungod. That is why para hindi ka maghinulsol, hindi mo mabasol ka o galingon mo that you've been part of that circumstance, you have to vote wisely. Bala Sir Reynan Haraldan, sa mga taxi patrollers naton nga nagatutok na diri sa aton sa ring pagpangalagad. Nagalibot-libot diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Nagahingagaw pa dra biyahe. May ginalagas pa nga boundary. Subong daan damo na kompetensya sang taxi. May mga Grab na subong, may mga angkas. Ang tawag naton nga mga TNVS. Mga ka-K5, kamusta ang biyahe mga sir? Di may guluginan siya man. Amo na mabudlay kung kaisa, no? Arang tawag na, damo ka siyang balayran, may mga boundary ka, pataas man ng operator mo. Kaisa hindi man ka-inchindi nga pigado ang biyahe. Sukot lang sukot. Okay, Sir Arman Bakuguway, may dayad yun nga gabi. Sa mga listeners naton, solid K5 supporters. Kan K5 Iloilo solid supporters chapter 1 and chapter 2. Sa nakapulo pa niya po na kamo. Anong ginahimo nyo subong? Nagapahunay-hunay. Okay, subong daan na sa mga usual nga mga senaryo sa pabalay o konpuloyan sa mga Pilipino. Amo ni oras las 9, las 10 katanaw na sa mga teleserye. Kung wala ka tang sa TV, kontakan ka magtanaw sa mga TV, sa mga drama dara. Pamati ka na lang diri sa K5 News FM Iloilo 88.7. Update mo ko di nga magpinulaw-pulaw. Hasta kita diri kaagahon nga palingaw-lingaw sa inyo kag maghatag sa mga detalye kag impormasyon. Ano ba lang latest nga nagakinatabo diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo and even diri sa pungsod Pilipinas kag sa mga luwasang pungsod o kung sa luwasang pungsod mga ka-K5 sa aton sa ring nga mga balitang international. Good evening dira kay Sir Arman Bakuguway. Mahina ko nung sulod ka kay 5 pa-check ba sa aton sa ring nga Facebook Live. Okay na. Kay Sir Hudlo Montana. Good evening, purya ulan lang. Nagapamunit ko di gali sa Port San Pedro. Good evening lang. Okay, Sir Hudlom Montana. Kamusta da Sir Hudlom? Pila na kaisda ang imo nga nabunit dira sa may Port San Pedro. Sa sugot ka man nga sa iluhon dira ang ang operation sang roll-on roll-off ako na roro. Sa imo pag-assess dira Sir Hudlom kay ikaw taga dira. Dawadlaw ka dira ga saboy, dawadlaw ka dira ga tambay. Balaan mo gidra ang sitwasyon sa matagadlaw nga tanan. Matyagan mo, capable man bala dira ang area nga dira sa Fort San Pedro to cater this kind of proposal. Kay Sir Roel Sazon, good evening from Olongapo. Magandang gabi po, ha? Nauunawaan mo ba kami dito sa Iloilo? Naghihiligay nun kami dito, eh. Kay Sir Reynan Haralda, may dayad yun nga gabi. Kay Sir Toribio Toto Jan, good eve, shout out dara kay Kalma from Bacolod.
Ano namin yung ngalan ba? Oh, kalma. Baby, kalma. Oh, baby, kalma. Itawagan na lang na siya nga baby. Okay, kalma man pilido yung ano na yung tawag yung sa iyo yan eh. Kaya sa Reiki Armencia, i-check natin sir ha. Kaya actually, nag-announce man dari ang nga buwas nga adlaw. On March 31, ang pagsugod dari sang Idil Fitir. Good evening kay Sir Fred Pasgala de Ocampo. Kay Kaki5 Rose Balido. Kay Mami Immaculate dara sa may distrito sang La Paz. Kamusta dara Mami Immaculate? Ma'am Merly Bustilio. Si Kaki5 Iska. Kag sa mga kay Ma'am Yasha Salbon. Kag sa mga abroad dara or sa mga overseas Filipino workers naton. Halong lang kamo dara. Subong daan or sa mga nagliligad ngayon adlaw kang Friday. Isang Friday may nagluntad to yung linog. 7.7 magnitude nga linog dira sa may pungsod Myanmar. Wherein na nakalabot mandara nagtayog mandara ang pila ka mga area sa Thailand. In particular dara sa ila sining sentro mandara sa Bangkok mga ka-K5. Damo man actually nga mga Pinoy no, especially mga nagatudlo or nagateach dara sa pungsod Thailand. I don't know lang sa Myanmar na pilagid da ang population ng mga Pinoy OFW. Halong lang kamo dira. Kag keep safe lang everyone. Sa mga OFWs naton. Siyempre nagatutok man na sila diri o naga-check man diri sang update latest diri sa Iloilo City. Manahidlaw maghambal sang hiligay nun. Okay dira may mga ara sila sa mga Arabic countries, sa mga English countries. Galos na hindi nakabati isang hiligay nun sa birugad lang. Para nga nagatutok sila diri sa mga updates diri sa Iloilo City. Pinagi man diri sa K5 News FM Iloilo. Kay Sir Roy P. Fama. Mayong gabi kagawad. Para sa tanan nga mga pumuluyo sang barangay Sambagharo. Kay Sir Romeo Sobere. Din ka ganit subong Sir Romeo Sobere taga San Miguel ikaw sir. Kay Sir Samuel Fuentes. Nagapamati diri sa aton. Kay Ma'am Mary Andy Lumampaw. Ambal rin ni Sir Hudlo Montana. Ambal ya favor ko ma'am para makabuhay-buhay man rin sa mga peer guys, mga poorest of the poor. You know that, mga second class life. In fairness, may mga advantages man. Kung ang kaso, man mabuhi ang ekonomiya. Pero mostly ang concern diri sa mga pumuluyo will be the traffic. Subong palang gani nga wala pa na ang roro amin. Ma-experiensyahan man naton ang pagpugok sang traffic diri sa Iloilo City. Especially dira sa may city proper. Kung nagambag kita nga roro, usually malaba ganang pila sa mga truck, sa mga salakyan, mga ka-K5. So maybe, let's see kung what's within this proposal. Okay, probably may mga, ano man na mo, mga technical teams na nagatuon dira mga ka-K5 sa mga possible effects and of course, what could be the solution mga ka-K5. Ate kung maaragid man, ate syempre mabuhi na ekonomiya, pwede ka nakabulo baligya, mga parking boys dira, mga gatambay dira sa pier. Mga ka-K5. Kay Ma'am Marjorie Carmen Rivera. Good evening, ka-K5 Kim. Shoutout lang sa inablos ko si Yan Salvador. Kag Rivera Artieda sa family, o con Artieda family sa Pali Manduriang. Thank you so much, Ma'am Marjorie. Kay Sir Wilbert Libuna. Bali, good evening, K5 Kim. Hidlaw man kami kay Sir June ba? O ano nyo lang, i-follow nyo siya sa inyang Facebook page. June Kapulot News Live. Kay Ma'am Dina Rabina. Kag sa aton siri nga mga headlines. Daw isa ka inaded to sa may Haro Plaza, dira sa palibot sa Haro Plaza.
may magnubya o nakakita sang ampaw. Abi niya, kwarta na dangin, bato pa. Tapos kakipay ba, literal nga bato. Wala man to si Darna, pero may bato. Na namin magsingget nga, ding, ang bato. Tayong magnubya, sa may lapit dira sa Haro Plaza, sa isa ka phone shop, nakakita sang ampaw. Abi nila, usudan sa buong mga kakifay bang ining money hunt. Especially sa mga content creator or mga vloggers nga ginatawag. Ginabili na nila, videohan nila, nga itong-tong nila nga mo ning sobre or amo ning item mga kakifay. Kung sino una ka pudyot or una ka pulot, amo na siya makadaog o kung amo na makakuha sa amo ng item. Pero sa ilaya kaina, ang mapagpulot nila, abi na nila kung may pamahaw na sila sandok sa K5 Bands mo. Sa kay lapit lang dala sa may Haro Plaza. Kakrave na tanay ko na sang manok mo. Pagbukas sila ba? Shabu. Hindi siya pagkaon niya shabu-shabu, kundi literal nga shabu. Ginatawag na sabong, syempre suspected shabu. I-test pa na sa laboratory. Whether confirmed nga shabu. Rambal gani diri sa nakakita, saan wala ka pa nagagamit. Balaan mo na ang shabu kag kung illegal nga droga kag hindi. Lumama na mambal nga asin lang na. Kay uso daan subong. Ang kita nyo ng drop-drop. Kung hulog-hulog style sa mga illegalista. Matyagan ko guro. Nagapangalot na tong ulong sa naghulog. Akag sa nga ang manugpulot nga katransaksyon. Okay, sa information, may naglabay ko nung lalaki. Nga mo ring naghulog sang ampaw. Kaya usually, according man rin sa mga information sa kapulisan, ang ining drop off, kung drop sa buabi nga terminology na sa mga illegalista, at ihulog na abisang mabaligya, tapos gana message siya na, para hindi pala ginatawag nga madudahan. Message siya na, sulusundi lang ko. Pero probably, na-delay atong katransaksyon, naunahan po diyot sang gatulutambay dira. Matyagan ko, nagapangalot na siya ulo, subong mo. Balaan nyo kung pila pa ni Valoria. Sobra pa 100,000 pesos. Ate ko nang nakapulot ni mismo, abi. Nagagamit yun man sang shabu. Ako na sang drugs, mga ka-K5. Basi mudlo, mataya na basi isa na ni kabulan niya supply. Ate, tawag na mga kakifay. May ban subong. Ano subong? May money hunt, may shabuhan pa subong. Ay manakulbaan na lang magpulopudyot na sang money hunt ka na. Kasi makitaan nila shabu, salaan pa sila dara. Ate mayo lang kay may usually may katambay gud man dara nga patrol sang pulis sang Iloilo City Police Station 9. Dara sa may palibot sang Haro Plaza. Tigin turnover nila dayon. Ate, amo na bala, no? May lang kay ara sila sa presence of mind. Wala bala sila natarantar or wala sila nagpanik mga ka-K5. Yung turnover nila dayon, kaya siyempre nakulbaan man sila pero somehow they know what to do. Adlock man sila nga maumid or adlock man sila ma-involve nga masalaan nga ila bala, no? Kasi may mamutikan nga mabukad to nila. Tapos masalaan sila nga silang nagabaligya. Ang bagay ni diri ni Sir Hudlo Montana, la siya karimit baldagid. Paldo gid. Piho gini nga ginakigan. Kung wala ni siya ginakigan, basi ano ba rin natabo sa binakol pa ni siya guro. Mambal na siya nga gasulod kasamo ni nga ubra. Tapos alam ba si mong katambay sa baed. Sa baed o kung sa higad, baed na yan, ano na yan. Kraya. Paldo gid. Diba si nag-ano na siya? Nag-training lang siya online kay 500. Kulang ang knowledge, kulang abilidad. Sa dugang naton diri nga mga headlines mga ka-K5.
Ate paldo gito. Kinigan na gito siya to. And for the safety man sa ring magnobya, of course, no, we hide their identity. Okay ba si sundan niya sila sa mga illegalista nga din? Nagagin turnover niya to. Nami ang balan nga nagainanga ka mo, nagabaligya ka mo drugs, inanga ka mo da. Sa dugag naton sa ring headlines, ang improvements sang Iloilo Airport. Amo subong no ang prioridad o kon priorities sang Iloilo Provincial Government kag sang Department of Transportation. Kasi siyempre dapat patahom muna ton dara. Mga dumay kabuhi man baladra ang sunod sang airport. Ako nakakadto na ko explore na ko sang airport dito sa Cebu or dito sa may Mactan mga ka-K5. And so far malingaw kagit kay damo da mga facilities. Dami ang ventilation, may mga tambayan kadra. And somehow dapat man nga i-adopt sang sining Iloilo Airport since nga mayara na dira sa mga direct or nagbalik ng pila ka mga direct international flight. Kag may mga plano pang dugangan ti subong ang existing dira direct flight mga ka-K5 is ang tawag na Singapore kag Hong Kong. And subong gira plano or lapit na lang gid na mapatuman. I mean do mga March niya atang Thailand. According diri sa Department of Tourism and announced by the Cebu Pacific. By this March, maybe subong negoro check natin karon ang pag-start sa direct flight to Thailand. Sawadika! Namin na kay direkta bala, no? Hindi ka na magkadto pa sa Manila. Kung may mga connecting flights pa bala, no? Kaga plano man rin ang Taiwan, Japan. Nami ko nga muna nga damo direct flight. It could boost our tourism. Maka-direkta kita kadto dito kaga mga foreigners man or mga taga Japan, mga taga Thailand, mga taga Hong Kong, taga Singapore. Maka-direkta sila nga isa lang ka flight kadto sila diri sa Iloilo. Dapat nga paano man kita magpa-impress, magpa-bida-bida. Kami man kung kaisang magpa-bida-bida ikaw. Kay you are competitive. Gusto mo perfect ang mga bagay-bagay. Especially kung sa mo na ikaw sa mga proyekto sa gobyerno that caters the general public. Sa dugang headlines, kung sang sang Biyernes nga adlaw nag-start ang ining local campaign period. Nagsugod man diri ang Uplan Baklas sang aton suring Commission on Elections sa COMELEC sa mga tarpaulin bala nga wala na butang sa common poster areas. Kung sa ginset dara nga poster areas sa mga slates or sa mga party list kag sa mga politiko mga ka-K5. Ate mga sobra isa kagatos ka mga campaign posters ang napangkakaso ko na pang baklas sang COMELEC sang una nga adlaw sang Operation Baklas mga ka-K5. Sa aton siring balitang national, si Senator Kiko Pangilinan ginadoso ang libre nga pamahaw kon free breakfast sa mga estudyante sa eskwelahan. Damo gid manabi nga hindi ka pamahaw kadto sa eskwelahan. Kulang sa wala unod dila chan. Hindi man ikaw na makatutok sa imo sining klasihan, di ba Ma'am Anali Bahade? Kagi ka man nga eskwela nga wala unod chan mo. Siyempre naka-experience man kita sa ginatawag nga kapigaduhon, especially sang una nga wala pa kita taubra. Ang mga ginikana nato nara lang sa uma. Kaya pa igo-igo lang inyo sining kwarta. Na buro budget ng mga ka-K5. Tiyan mo na. Check natin karon ng mga details. Kag ang pila ka mga estudyante sa pungsod biktima sang bullying sa eskwelahan. Damo rin subong mo. Nagligad na batian yung viral man nga balita online. Dito sa may Paranaque. Atong allegedly ang isa ka lalaki. Medyo sulusilahis na siya mga ka-K5. Ang allegedly victim parmi gina-bully, gina-away, gina-suya-suyaan sang biktima nga grade 8 student.
Asa sa nagabot sa punto nga ginbuno patay niya mga ka-K5. Actually, there are a lot of other students na naga-voice out na biktima sila sang bullying. Masang una gid man basta may grupo-grupo astig sila ilig na sila manuya-nuya sa mga hipuson. Kagi man kamo nga ginbully kamo sa eskwelahan. Bala niya kang mangu ka. O laway ka, baho ka. So yaan yang balay nyo gahilay kuno. Ikaw lang bila permi na punteriya sa mga isog-isog sa eskwelahan. So i-check naton karon ng balita. Kagad dito sa may Antipolo. Tungod sa sining road rage o kung inaaway sa dalan, may isa ka motorista ang napatay. Kag may napilasan mga ka-K5. Pakita naton karon sa inyong video. This is very disturbing, kag-alarming on the part sa mga muga motor balan. Kung daan init ang tiyempo, hindi ka mo magpadala-dala sang init sa ulo. Ano gay, inyo da ha? O dumduman nyo, may gahulat sa inyo nga mga kabataan, may gahulat sa inyo nga mga asawa. O kag ang mga masumalang nyo da sa dalan, may mga pamilya man nga nagahulat sa ila. Samtang commercial kita anay, pero samtang nagapamati kamo dira sa mga pasayod nato nilo kamo sang DTX Coffee Mix, ang healthy coffee ni Dr. Ramil Itang Oy. Kung nabudlayan ka bala magpangihi, magpamuhin, wala ka nakaintindi sa imo sining digestion, inom kamo dira sang DTX Coffee Mix. Kung gusto nyo naman sang manamis-namis, mananam-nanam nga kape, sang Klinika de Alternatibong Medicine and Wellness Center, inom ka mo sang D o kon pre-bio coffee. Kinimo ko pa di pre-bio coffee ka kay 5 ans. Laman guro ga pamati si Doc. Dua kita kiga. Mga ka-K5, standby ka mo dra anay ha. Time check, it's 5 minutes past the hour of 10. Las 10, dasig na gari, pagambal ko las 10, 5. Las 10, 6 na yun. Mo nakadasig sa mga inuras. Nakadasig sa mga minuto. Dapat nga magyuhom kita kag magpakalipay. Check natin karon ang mga sitwasyon man sa syudad sang Iloilo. Aton sila nga patrol nga galibot-libot dari sa syudad. Si K5 Jenny Kauyunan kag Master Jason Talaro. Standby mga K5, magabalik kita diri sa aton nga pagpangalagad sa K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbudaw, at yung lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kang magluhog sa bagong paglaong. Wala sang laya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang laya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Governor Lee. Before ko na Mexico, almost a decade ago,
wala nila sa ito. Ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkabila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy na. Magpapadala sa lahat. Yes, wala pa yun na. Ugot nga magkabutanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan na sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anong magkabutlay. Wala sang baya ay bisan anong magkadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manunay Mali. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag-empleyado ni Dr. Maypool. Nagsugod ako bilang isa ka-empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ako oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod na malapos sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa sakripisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaglan, naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawan. Kita, padayon na mag-augpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na handa magpalangga, servisyo hindi matulad. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong, sa bagong nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil
bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati akong through the leadership of Dr. Minhoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minhoy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang ating nga CEO Dr. Minhoy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkaplanay, aton gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Numpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko gina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss, nga si Doc Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan nga mga estasyon, pero nahimo na naton hindi lang tungod sa akon patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous, so I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peo Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo. Alas 10:17 na sa gabi. Kamusta ang aton siring mga tagparamati? Kapag tao pa? Sige po, kawon ko lang kamo. This time, K5 fans, wakata local pag-asa para ma-check ang latest siring update sa dalagan sa aton siring panahon. Kaga sa aton siring kapaang nga mabatyagan. Kay Ma'am Bings PSG, maidayad din nga gabi. Sir Rodel Aslais, Ma'am Juana Freda Sarmiento, nasa may Cebu. Ma'am, kung kay Sir Rodel, tara sa may Pulo Maestra Vita Uton. Sir Nemesio Tahala, Nemesio Tahala Senior.
May dayat yun nga gabi. Napamati kita si Ma'am Ninfa, no? Ma'am Ninfa. Para sa may Banuasang Uton. Kay Ma'am Annalie Bahade. At this time, naka-standby na sa aton sa nga linya ang aton sa ring local pag-asa. Upod rin si Engineer Rolly Cuenca. Engineer Rolly Cuenca, upod mo rin sa K5 News FM sa programang K5 Night Watch. Ika K5 Kim Kaluyo. Good evening. Yes, ma'am. Mayang gabi, no? Sa aton man yung mga tagpalamasi. Manatang latest weather update sa subong adlaw, March 30, year 2025. Sa karon na, padala natin ginamonitor yung low pressure area nga aton na siklatan sa sulod sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Uli natin ini nakitaan 150 kilometers east-northeast of Pag-asa Island, Kalayaan, Palawan. Sa karon ang ining low pressure area nagpaidalam nga manubo pa naman ang tsansang mag-develop sa isa ka bagyo kag wala sa direktang epekto diri sa aton sa Western Visayas. Samtang easterlies ang nag-epekto sa bilin nga bahin na pungsod. Diri sa aton sa Western Visayas, alawman naton ang generally partly magalumon tubtob sa magalumon naton kalangitan kag may mga pagulunulan kita or pagpangilat pa naguob labi na gid pagabot sang hapon kag kagabihon kinadala sining easterlies. Ay natubtob kasarangan naton nga hangin di ka naminha na sidlangan kag magadala ini sila sa nga makanay tubtob kasarangan yung mga pagbalod sa aton kadagatan. Forecast temperature naton yara sa 25 to 30 degrees Celsius sa aton nga adlaw. Nagtunod dala sa 6 punto kag magabot laki ni siya alas 5:47 buwas sa aga. Kagaman natin latest so the update rin di sa ilila Pag-asa, Rolly Cuenca. Thank you so much, Engineer Rolly Cuenca, for taking our call. Good evening. Just something ko kumayang gabi. Mga ka-K5, nabatian naton si Engineer Rolly Cuenca. Ang aton sa ring Pag-asa weather forecaster from Pag-asa, Iloilo. Tiga, ano gid man kagulugalong. Pero medyo may mapaang-paang kita nga mabatsagan. Kay Ma'am Janine Pabarinas sa Akuendo. Maayad-ayad yun nga gabi. Dito na kita diri sa aton sa ring mga balita. Pero this time ka kay 5-an, pwede natin makuha aton sa ring patrol. O kung nag-saot-saot na si Idol John na mo ni Oras. Dira lang sa imo, matukar. At sige, maturagsoy kita anay, mawas-was kita anay saot. Kaya kasaot si Idol John, ti sautan taman na. May problema. Bali, Sir Hodlo Montana, tultulan mo, Ma'am Kim, ang buho sa likod sang Sanyatsin High School. Nami na ila pandisal, Ma'am, ribli man din. Sige lang, Sir Hodlo, kung makalagaw-lagaw, tadra sa may Fort San Pedro, liwat. So, una, nagatambay-tambay man kami drag kakaon sang street food, sang seafood. May panahon din yan ang pandisal sa Rahodlom. Pinagad maubos mga pandisal ha. Kasi Sir Andre mabayad daw. This time, awas-was kita na isaot para magbulibugtaw ka mo dira. Kaya routine na ritual ni Kaki 5 June Aluhado Kapulon nga mag-was-was saot para maka-exercise man ka mo dira nga nagapamati sa pagpangalagad naton diri sa K5 Night Watch. Sige, go!
Ay, naghapo. Dato karang hapo ta. Magpalang alay mantiil ko ba naka-heels ko daan nga pala ni 4-inch. Ate sa mga K5 dato na naka-warm up na kita. Was. Ma'am Rose Balido. Kay Sir Sanel Abayon Banzales. Balia, good evening, Ma'am Kim. Grabe, gid nga hataw ba? Kung makita mo lang ko sa diskuhan, sir. Mga ano pa lang to at 10% energy. So, galing subong to, wala pa ko kadulo disco. Wala pa chimpo. Ay, fiesta na sa inyo. Gada ko mag-disco kay... hindi ko mag-atras daw. Kay Ma'am Samla Elgar. Dara sa Family Palmes nga nagatutok diri sa aton nga pagpangalagan. Sir Romeo Sobere, warm up to ragsoy. Ang bali Sir Hudlom gani iya gina ritual bombatsyo na. Amo na gina terminolohiya, kung terminology ni Sir John. Bombatsyo! Ate, kampiyon na. Ayos na. This time, waon na to ng aton siring patrol. Upod ang gwapahon. Tisayon. Naton siring reporter. Si K5 Jenjen. Basta Domingo ganing adlaw. Upod gina naton sa patrol. K5 Jenny Kauyunan. I-check na to ng latest sitwasyon sa palibot sang syudad. O may nasiplatan na nga chick si Kakipay Jason. O kung dire lang si Kakipay Jenny, tani nagwaswas man siya di saon. Wala ka mo kabalo sa mga abilidad sa mga taga-K5. May ano din mo, may dancer, may singer, may rapper. Pwede man lumpia ka, mahilig potos lumpia. May nag-ano pa din, may bagaliso-liso sang dila. Kaya si K5 Andre, ano yung mga talent K5 Band? Ano talent mo? Mag-saot man? Ang talent mo siguro, mga luyag tapos ginabasted. Mamala, paldo, gina-rebellion ni Ham. Pati mayo na mag-diskarte si K5 Andre. Okay na, K5 Bands. Na-establish natin siring connection sa patron. By the way, upod natin dari sa newsroom, nalimtan ko man. K5 Alira Apin, ang taga-Apin sang tanan. Maabogada man siya mo. Si K5 Sunny Puna, ni Sir Sanel Abayon Banzales. Ang balya kompleto, Ricardos ba? Oo dapat na yan, ano ka, mag-flexible. Kada butang mo dan sa resume mo, sa CV mo, flexible. Dapat diin ka ibutang, diba, sa Randy Aklarasyon. This time, nag-standby aton si Ringa Patrol. Upod si K5 Jenjen Kauyuna. K5 News FM, Kampiyon Report. K5 Jen, mayong gabi. K5 Kim, mayong gabi. Kamusta ang paglibot-libot sa syudad? May gwapon nagalibot? Yes, K5 Kim. So, nagalibot-libot ka rin sa may distrito sang La Paz, kag distrito sang Haro, K5 Kim, kag sa city proper, Kaina. Ti subong, it's 10:30 in the evening na K5 Kim. So far sa dalagan sang trapiko, ti malaka na K5 Kim ang makita naton nga mga jeep nga nagabiyahe. Usually K5 Kim makita na lang naton ang mga taxi, ang mga motor, ang mga riders, kag ang mga naga-bike K5 Kim. Excuse me. Busogid. Bagang panyapon, guruay. Di na kita na doon lang kita sa aton nga laway. May naglibak sa imo.
Or may naglibak sa aton niya. Sa nagalibak sa akon tani na itulog mo karon. Basta idlaw lang sa nanay mo simo. Panumdom yak ka mo na kadunglan kalaway mo. Hindi mo ka to ang tulog guro sang Iloy kay may klase buwas. May nag-comment din sa aton no, ang balya Sky James Aguilar Maranyon. Ang balya diri bias nga media. Basta gani mga balita parte kay mga kay Duterte. Kita diri kay 5 Jenny, we are presenting sa mga pros kag sa mga anti-Duterte nga mga balita. Amo na budlay sa inyo. Napagtas no kita ko subong nga gabi. Amo na budlay sa inyo kung hindi magpabor sa inyong balita, bias na dayon bisan may mga sources. Kung gina-cover man na gani inyo nga mga event, tinami man yuhom-yuhom nyo. Gina-cover to gani sa piyak, kontra naman kamo. Wala na lang kami isang padulungan sini. Mambal pa kamo nga mga bayad ang mga media nga wala gani kami dire kwarta. Ano bla ka K5 Jen? Kalma ang imo nga heart. Kalma. Baby, kalma. Ate kay tawag na kay James Aguilar Maranyon. Amot pala edad yagid ni nga nagabida-bidagan ni siya diyo. Kung hindi ka diri sa K5, you are free to unfollow. Wala ka di ginapilit. Kung hindi ka tayo matyagan mga bias na gid, wala na gid nagapabor sa imo. Pero what we do is nagakuha kita sa mga sources because we maintain our credibility. James Aguilar Maranyon. Mamala ka karon sa akon daw. K5 Jen, kamusta liwat? Proceed. Grabe, basi ma-carried away ka doon ka K5 Kim. Ano ko sa piyak na linya. Ang bali ka K5 Balira, wala pa gid man ako kapanyapon. Ikaw karon niya po noon kumayo na hindi ko aswa. Wala pa gani ako kakaon, mo sa balon yung bayadan. Sige K5 Jen, kamusta ang dalan? So far, so good. K5 Kim, ang dalanon diri sa may syudad sang Iloilo, kalmado ya K5 Kim ang dalanon sa subong nga gabi di K5 Kim. O i-compare sa imong heart. Sa lagi ni James Maranyon. James Aguilar Maranyon. James Aguilar Maranyon, kung hindi mo gusto, pagtulog na ng dabi. Amo na gani, amo na basta kulang sa angga, kulang pa sa pagpalangga. Di ako ka K5 Kim, kulang man sa angga, kulang man sa pagpalangga. Pero wala kaya gapasingit? Oo, ay kuya gapasingit. Amo na ya kulang sa kulang sa paghangup. Nakabutang man akong kaisa nga may mga sources o kung sinodra ang naghahambal sa mga balita. Mangkoton pa na nila, sinunang nga naghambal sina. Sinuna nang basihan ninyo, may nakabutang na gani according to suno sa suno kay. Ano ba ka K5 Jen? K5 Kim, balaan mo manadaan nga gahambalan na sila nga bias ang media kung ang balita against sa ila. Pero kung hindi ang balita agani igapabor sa ila, tinami man ila nga yuhom-yuhom, nami man ila nga tawag ni nga dayaw-dayaw sa aton K5 Kim. Pero kung lain na gani, dayon man ila reklamo kag kumod sa social media ka K5 Kim. Amo gid na kulang sa kulang sa paligo. Sige ka K5 Jen, kulang sa angga. O ako kulang sa panyapon, siguro na butod na grotsan niya na. K5 Kim, may magsaka ko na karon dalaan ta ka panyapon. Ano yung gina-crave mo? Hindi lang sinoo. Ano gina-crave taman? Ikaw ka K5 Vans? Ano gusto mo? Sisig. Nag-demand. Mangkot mo kami, kaga. Bisan lang ka K5 dyan, basta halin sa tagipusoon mo. Basta halin na sa tagipusoon, wala na yung question. Kita na to karon kung may sisig sa may Haro Plaza ka K5 Kim. Sige, may problema. Teka mo, stadrang damo pa subong private ng mga salakyan, no? Yes, taxi or taxi na?
private kag mga taxi ka K5 Kim diri sa bahin sang atubang sang Western Visayas Medical Center ka K5 Kim. Syempre given nga hospital 24 hours medyo mabisi-bisi pa ang diri nga daranon ka K5 Kim. May mga makita pa kita nga traditional jeepneys nga nalagabay as well as makita naton sa aton Facebook Live ang aton nga katapos ang kapulisan ka K5 Kim nga nagalibot sila ka K5 Kim sa mga pila ka areas diri sa Iloilo City. Iniangot man bala ka K5 Kim sa pag-umpisa sa campaign period ka K5 Kim. Agud nga syempre pasiguraduhon nga malinong kag matawhay ang syudad sa Iloilo. So diri ka K5 Kim sa bahin sa may ginasundan ka mga police patrol? Yes, Police Patrol K5 Kim diri sa bahin sang Ilocos Street K5 Kim padulong na dira sa may pakadto na Haro Plaza K5 Kim. Kung diri nga bahin makita ta K5 Kim ang alive, alert, enthusiastic paya ang mga tawo diri sa may distrito sang Haro. May mga nagabaligya pa sang inasal, may mga nagalakat-lakat pa K5 Kim, naga-jogging, may mga nagapangapi-pangapi pa K5 Kim. I-compare mo dito sa may distrito sang La Paz nga do medyo tulog na ya K5 Kim ang mga taga La Paz sa K5 Kim. So, pero in terms of traffic K5 Kim, kung makita nato, medyo matawhay na ang dalan sa trapiko K5 Kim. Ang makita na naton diri ang mga food delivery riders naton nga naga-park, ang mga angkas riders ni bala K5 Kim nga nagahulat sa pasahero K5 Kim. Kung diri sa bahin sa distrito sang Haro, it's 10:36 sa K5 Kim. Tema naton nga medyo active pa ya ang mga tawo diri ka K5 Kim, no? Wala man kita sang incident report nga may mga nagakatabo nga vehicular accident ka K5 Kim based on our monitoring diri sa Iloilo City. Matawhay ka K5 Kim kag malinong ya ka K5 Kim diri sa Iloilo City. Kalmado ya ka K5 Kim. Pero tawag na ka K5 dyan, aside dira sa Haro, may nakitaan man ka mga police patrol or ginatawag naton nga police visibility sa iban nga distrito pag diri sa may syudad? Yes, sa K5 Kim dito kay sa may distrito sang La Paz may nagalibot man nga patrol. Sa city proper area ka K5 Kim may makita man kita nga mga patrols, no, as well as dito sa may distrito sa Mandria ka K5 Kim. Very ka K5 Kim, very visible ang aton nga mga kapulisan sa mga public places bala ka K5 Kim, especially sa mga munino oras ka K5 Kim. So wala gid dapat kahangawan ang mga pumuloy naton nga nagalagaw-lagaw ka K5 Kim. So kung makita natin sa Facebook Live, no, going na kita sa may distrito sa Haro ka K5 Kim, makita na ang manami nga Belfry Building ka K5 Kim, may mga ambulant vendors pa nga nagabaligya sa karon. I-check nato ka K5 Kim kung may sisig nga baligya basi bala makuon si ka K5 Andre La Pastora ginapaasa talang ya bala ka K5 Kim kag magutman karon kag makabati kita sa istorya mabudlay na ka K5 Kim. May mga nagabaligya man di sa prutas sa K5 Kim, no, bukas pa sila ang mga nagabaligyan isang prito-prito nga manok ari pa man kay K5 Kim. At so far ang Haro Plaza kay K5 Kim medyo damo pa ya ang makita naton nga mga lagaw-lagaw diri kay K5 Kim. Tiyan mo na ganin, no? Damo pa na nagabulabaligya sa Haro, gin man na do alive and kicking, gin man na daya kung matagabi. Damo da mga butika, mga balarigyaan, drasang gasog ba para iba na mais ka K5 dyan, no? Oo, mais ka ginasal ka K5 Kim. Kaya pag masanag ang plaza sa Haro Plaza ka K5 Kim, no? Kag diri ka K5 Kim, makita naton nga pwede safe and sound nga maglagaw-lagaw diri ka K5 Kim. May mga pagkahangawan ang ka K5 Kim nga may mga signs nga matupa ang ulan ka K5 Kim subong nga gabi. Bigod nga makita naton nga do wala sang stars sa K5 Kim kag do magulugal umon ang aton nga tiyempo karon ka K5 Kim. So base expect naton karon sa kaagahon matupa naman ang madamol nga oran diri ka K5 Kim sa Iloilo City. So sa mga ni ka K5 Kim nami naman ni magtulog kag mabudlay naman magbangon kay buwas kadlaw ka K5 Kim back to work na, start naman sa another week Lunes naman ka K5 Kim, no, kag pagka Tuesday ay holiday naman ka K5 Kim.
Sige, ka K5 Gens, pagbalik naman karon or karon i-check namon ang mga balita nga natipon nimo. Do may nakitaan gid ko tungod sa selos, may ginbuno to daan mo. Interesado gid ako. Damo-daan mga silusa kag siluso. Oo, tiyan mo na ka K5 Kim, hindi kita magpadala sa bugso ng damdamin. Ang pagigugma, ara lang na iya. O kagambagan nila nga dapat mangibabaw ang paminsaron. Sige ka K5 Gen, pagbalik naton karon mga detalye sa imo sining balita. Thank you so much. Upod mo diri si Master Jason, katika-tika man da sa checks. Uy, dali kami gina sa may Haruplaza o ang mga naga-jogging amoy ginabantagan nga. Oh. Importante, straight ang tulok yapon sa dalan. Sige ka K5 Gen, thank you so much. Sige ka K5 Kim, ining situation report ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Nakakape ka na nagka-detox kapag ni ka K5 Ray Espeja umalay nga palang agid ang taga-Banwa sang Putotan kag number 16 sa Balota. Kaupod sa patron si ka K5 Jason Talaron, ako naman ang inyo alagad ka K5 Jenny Kauyulan para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Nabatian nato ng aton sini o ko ng situational report. Sa aton sini nga patrol kaupod kay Kaki 5 Jen Kauyunan, kay Kaki 5 Jason Talaron. Basa katandaan ay comment. Kay Sir Jojo Sidano, may dayad nga gabi. Sir, kay Tita Rena, good evening. Dara sa may Rizal Lapos na no? Or Lapas pa ng Tita. Kay Sir Sanel Abayon Bansales. Sa kaya amo gid ako may pilas, Ma'am Kim. Bato-bato sa langit ang maiguan, sakit gid na iya. Matanabala kung hindi sila gusto ka station or balita, feel free gid nga mag-unfollow. Tualos tanan, man ganin nagrambal lang nga in-follow nila tanan yung mga media outlet, pero haram man sila ka-comment na. Nagayin nyo dahan. Kung tingin na-follow nyo, hindi nga ala ka pa kamukha, bash da. Nag-eskwila pa kami sang pinakatuig sa journalism kag broadcasting. Sa mo na muhon nyo lang kami na. Bato, Iloilo. Ang maiguan sa kigil. Basic kung baga, kung pangaluyag ka, kag daw hindi na worth it, hindi pagpilita, masakitan ka lang. Amo gid na Pero aton niya, we present two sides of the story. Makita nyo man na sa Facebook page naton. May mga balita nga statement from the team of Duterte. May mga statement man from our authorities. Nagabangga man, nagabato sa statements ang piyak nga kampo. Baga nila, there's always two sides of the story. Kaginatawag na gani nga media kaysa tunga. Naga-mediate. Nakasa tunga-tunga. Ay, garon! Oh, kalma. Baby, kalma. Kay Ma'am Chiril Mimi Lapating Branya. Kaya mo na yung kaina, dara sa may distrito Yasangharo, ito yung magnubya, nga nakakita sang ampaw nga may unod nga suspected siya bo. Kay 5 ans ba si ma-play mo drang interview sa sa tawag na, sang nag-turnover nga babae. Napasa ko gid man. Pero sa details ni mga K5, niratabo ni Kenar nakitaan nila mga around 3 p.m. Dara sila sa palibot sang Haro Plaza. May isa dara ka pawn shop. Dara sila nagatulotambay. May naghalabay o kung may nagnabay nga isa ka lalaki. Allegedly mo rin naghulog. Kaya usudan sa bungang manihan sa mga vlogger. Kita mo nang videohan nila. Sa mga followers ko da, pudri ako sa amo nga lugar. Puluton nyo. Ang una makapulot, iyalang ni ang amo nga butang, abi, no? Mga kakipay. Ay naging pulot yaman kay na. Try pa taring nga tikaon man kung arap ang lalaki kaso na wala na, nadula na siya sini nga panulukan. Tapos natabo mga K5. Pagbukas sila, abi na kwarta. Makapamahaw na kami haw. Makapamahaw na kami, kaon na kami tumanok ba? Pagbukas sila, baw! Gabato-bato.
Halos na lang pwede kagid mangindar na kay damo gid sang bato. Pilato ka sa ito mga 8 or 10. Nakasulod sa ampaw. Ano na Chinese New Year. Wala pa sila kagit over sa New Year kag Christmas nga tagtaganay. Turn over sa police mga ka-K5 nga naga-standby dira sa Haro Plaza. Pero this time, ang babatian ay bala namon no, ang interview ni ka-K5 aron sa sining babae sa mag-nubya na nakakita, nakapulot sang sining illegal nga droga. Nahunagin patihan nga bahaw kwarta na. Amo nang literal na pera na naging bato pa. Babatian nato nang naipahayag ni alias Nene. Okay, mga kabinan, maayong hapon. Siya mong kupon natin, si alias Nene. 22 anyos siyang nakakita, no? So siling mga plastic sachet sa ginapatian sa bune. Kamay hapon, paano mo nakitaan ining? Bali, sir, gapon po kami sa may tubang fluid year no, sa mikuon ko. May naglabay nga lalaki sa tubang namon nga natagdag niya ang ampaw. Ginlagtaw ko kaya before na siyempre sinunod mo na una basta ampaw ya kwarta niya umog. Di pagbukat ko sir, wala kami na-expect nga ang umog niya is lags niya. So nagkita kami din sa mga polis kaya report naman niya ang lang nakita naman dito sa Okay, mga oras yun eh. Wala, ito kayo mga 3:30 ko sir. So, sabali karaban ang in-expected pag ampaw nod kwarta. Sir. Okay nang pamahaw na tayo. Pamahaw na kami ito, nilapit ang dots. Para gali drugs, buti pagkita mo, anong na matsakan mo abi? Tulba, sir, kasi syempre balang basta ginatawag na drugs na maski wala kaya gagamit ya kung makakapyot ka, madalahin ka. Okay, wala first time mo na makakita? Sir. Ati, sige, thank you kita. May hapon. Ate, matyagan ko kung nagapamati, subong daang nagka-wigget to. Kung nang naghungod, wigget, kag ang wala nakapulot. Nakapulot, kinman, pinido pa ni Sir John. Kapangalot na to sa guro ulo ay. Kaya paano ko na yung balon man? Wala ko karimit. Basikigan ko ni Busto. Amo na. So buong kung may mapulutan ka mo mga bagay-bagay, mga sobre. Nagligad yan ito, debla to sa may molo area to. Itong sulod sa plastic, putos-putos, tapos may wallet, may bag, nga may unod nga mga illegal nga droga. Ate, ang uso, dan subong nga trick. Kasi ma-change naman sila subong sang ilasin nga modos. Ang uso subong daan, ibilin sa mga lugar. Hindi man bala manutitsaran niya illegal nga droga. Iban nga nabutang sa kilid sang basurahan. Pudyoton na sa makuha. Para kurabi, wala sang may nakitaan, bala nga nagadaw-anay. Subong daan, kung makitaan nga gadaw-anay, mura sugid, picturean. Para wala sang proof. Subong kaya muna na mutikan na ilasin nga modos. Diba si mag-change strategy naman yung mga nagagamit sang droga. Nagaduso tulod sang droga. Bali Sir Sanel Abayon Bansales. Balya sakto ginaya Ma'am Kim. Bali kayang ila abi, one-sided lang ila ginatanaw. Wala nila na binag-binag it maayo ang punto for punto kabalita. Kung nga pananaw nila bias, natutok sa nabi sa politics nga wala man sa sila ginaswelduhan ng mga politiko. Mugid kulang na sa kape. Nasobrahan sa kape kay mga nervyusa. Sige lang, kaya mo nang ilasin nga mindset ba? Mindset.
Sige. Para pareho sa akon, nag-uluugtas gamay. Mainom tasang DTX 500. Kung kamo may mga ginaugtasan, may mga parehos kamo nga mga kilala, bala nga hilig mga judgmental, mga one-sided, mga kulang sa purga. Inom kamo dra sa inom kamo sa DTX 500 para mahagan-hagan ang inyong sining logo dra. Bali sir, hodlo montana to sa nakabili no sa mga nagtransaksyon to sa illegal nga droga. Malayas to siya, hindi oras nago to siya mo. Madiin atong shenmel. Yan atong kwarta. Ay boss, nadagdag ko boss, may nagpulot boss. Sige mga ka-K5, time check, it's 50 minutes past the hour of 10. Alas 10:50 na sang gabi. Stand by. Magabalik kita diri sa aton nga pagpangalaga. Diri namang sa K5 Night Watch siya. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, pumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako na eh. Hindi ako ka. Ano? Wala na ba? Tabos ako na. Luha ito, luha ako. Habi man yung baslo. Ngayon na, tadaan ako na. Sadya ko kanina, kabato na ako na. Tawag, happy birthday. Sana malala ako na pasmo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sang flower bouquet. Kami ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong
Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulokdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabasko, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Magina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako nag-free. Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC Patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-4 na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming
mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sa lodya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Ay, kapang bunyak man ko siya, kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat mga ka-K5. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, Bandera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtaw ron, magbararango na kamo. Magpararigos na kamo. Kami mo ginabat yan naman na. Oo. Kami ko matim na ganito sa kakadlaw lang ganito ako nga ako lang nga asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may kayo nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ako nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Sa matripon kami ka Soriana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo. So, nanamian ako kay ginaknalit ko nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw maayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya, mga lingwahe, lang hindi ko abi kabalogin mag-kraya. Pero manami bala sa Balasagon. Kaya ibisan din ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalit ka gid nila. Sa liwat, ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. K5 Ray Espeja Umalay. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Mga ka-K5, nagapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagan sa programang K5 Night Watch. Upod sa gihapon, ang temporaryo nga talos pero medyo madugay-dugay nga talos. Kay Idol June Alohado Kapulot, ka K5 Kim Montaño Caluyo. This time naka-standby si K5 Jen Kauyunan regarding sa mga natipon nga mga balita kag impormasyon sa K5 News FM Iloilo Patrol. This time, kaupod naton sa piyak nga linya. K5 News FM Kampiyon Report. Sa K5 Jen, muling nagbabalik. Sana nagbabalik. Ikaw, ganbalikan ka? Proceed po tayo sa police report. Dalom ganang pag ginawa mo. Batian ko gana. Ano ginaw? May hugot ba? Hugot. Secret lang yan. So, K5 Jen, kamusta? Anong mga nagkalatatabong? Anong mga tipon nga report sa K5 Patrol?
Sa K5 Kim ang dito kaina no sa may Valeria Iloilo City proper K5 Kim sa Marso 29 kahapon kagahon K5 Kim no. Tatlo ang pilason K5 Kim matapos na involved sa isa ka stabbing incident K5 Kim bangod sa pagpangimon o kon selos sa K5 Kim no. So ang aton nga mga biktima ginkilala kay alias Jeffrey ang 36 anyos, alias Ernesto 32 anyos, alias Jerry 42 anyos, mga lun sa K5 Kim Barker kag parking boys sa city proper K5 Kim kag ato naman nga suspect ang ginkilala naman kay alias Negro. Sa pagpangusisa naton kay K5 Kim no kay Police Lieutenant Romero Tabuyok ang officer in charge sa Iloilo City Police Station 1 ginpahayag kay K5 Kim nga ginsulong ni alias Negro si alias Joffrey bangod kay K5 Kim nga ang karelasyon ni alias Joffrey kay K5 Kim ang anay live-in partner ni alias Negro. Tinagselo si alias Negro o kung gapangimon kagluyag ta ni bawion iyang live-in partner kay K5 Kim ti amo to nga nagresulta sa pagbinaisay kag gulpigin buno kay K5 Kim ni alias Negro si alias Joffrey kay K5 Kim kag samtang natabo ito kay K5 Kim nag ano bala kung tani gintinguhaan nga tambangan ni alias Ernesto kag alias Jerry si alias Joffrey kag alias Negro apang K5 Kim ining duhaman ang nakaagom sang mga minor nga pilas bangod sila man K5 Kim ang nabun-an bala si alias Jeffrey kag alias Jerry kag alias Ernesto ang nakaagom sang pilas sa ila mga kamot K5 Kim kag si alias Joffrey naman ang nakaagom sang pilas malapit sa iyang ilok kay K5 Kim. Pero so far kay K5 Kim, according to Sir Tabuyok, maayo lang hindi gid patal ang pilas nga ila nakuha. Girayon nga ginrespondihan, ginadala sa Western Visayas Medical Center or sa Western kay K5 Kim kag ginadapatan sa nagkaigo abulong at samtang aton nga suspect na si alias Negro kay K5 Kim ang nakapalagyo kag padayon nga ginaayam sa aton nga kapulisan sa karon kay K5 Kim. Samtang kay K5 Kim desidido naman no nga magpasaka sang kaso ang mga biktima kay K5 Kim. And on the other hand naman kay K5 Kim sa Banwa naman sang Pavia another stabbing incident naman kay K5 Kim dala sang makahulubog nga ilimnon tawag sa niya nagainom-inom ang duha ka mag-abyan kag due to some circumstances nagbaisay nagtaasay sang tingog tinabunan gid sang suspect ang biktima. Wala na malibad naman kay K5 Kim no nga magpakilala ang biktima bangod nga ti-abyan naman to ang suspect. That's why kay K5 Kim naging settle naman kay hindi naman magpasaka sang kaso kay K5 Kim. On the other hand naman kay K5 Kim sa aton nga aside sa aton mga police reports diri sa Iloilo City no kadungan sang pag-start sa campaign period kay K5 Kim sa Biyernes, Marso 28, nagpatigayon man sa simultaneous operation baklas ang Commission on Election. Kag diri sa Iloilo City kay K5 Kim, ang COMELEC ang nakapang-kumpiskar sa 123 tanan ka mga campaign posters kay K5 Kim no nag-violate sa regulation sa Commission on Election kay K5 Kim ang mga campaign posters nga illegally nga nakatapik sa mga barangay halls, nakatapik sa mga poste, sa mga kahoy, kag sa mga hindi designated posting areas ka K5 Kim. So with this number, sa 123 ba ka K5 Kim, ang mga local candidates gid naton ang nagapanguna nga may pinakamadamo nga campaign posters ka K5 Kim. So diri sa may Iloilo City COMELEC office, gatinghuan nila nga every once a week makakandak sila sa Operation Baklas tubtob takop ang campaign period kay K5 Kim kagaliwat nga nagapahanumdom no ang among ahensya or among opisina nga sa mga politiko ibutang gid naton sa mga designated campaign posters ang aton nga mga campaign materials sa K5 Kim agud nga hindi man nugon or masayang ang mga materials nga ginapanapik nila ka K5 Kim kag sa mga
private bala ka K5 team sa mga panimalay or sa mga private nga mga establishments nga pasiguraduhon gid ginapanumdum gid pirmi sa nga kumarag nga pasiguraduhon gid nga nakapangayo sa consent o kung nakaresensya sa tag-iya sa mga establishmentos sa mga kudal abini sa mga balay ka K5 Kim agud nga hindi man or wala bala nakaresensya bala K5 Kim kag legal ang pagpanapik sa campaign posters. Overall K5 Kim sa assessment naman sa Commission on Election Iloilo City nangin matawhay malinong ang pag-umpisa sa campaign period the K5 Kim no. So matandaan naton nga duha ka partido ang nagpatigayon sang ilang man nga kanya-kanya nga campaign kick-off rally ang two major political parties diri sa Iloilo City nga K5 Kim, and so far wala man kita sa may na-record nga anuman nga mga incidents regarding sa pag-start sang campaign period sa K5 Kim sa Marso 28. Kaya mo na K5 dyan, no? Dapat sa mga local candidate man, they have to set an example. Nga sa amo pa lang ng level sa kampanyahan ay parang sunod na sila sa mga policies ka K5 dyan. Amo gid K5 Kim, ito syempre ano ikaw klase ka leader na karon ko nga sa gamay nga rules sang Comelec hindi ta ma-follow ka K5 Kim. Pero balikan ta tong selos-selos. Ikaw ka K5 dyan, kung makita mo nga may mag-o na ang ex mo, malangot pa kalag mo? Di malangot lang ka K5 Kim ang balag ko kung ang ginbaylo ya sakon malaway. Oy, syempre doka downgrade. Oy, downgrade. Arab lang from the very demure, very Latina. Again baylo ya kato sa do halos hindi makapaligo. Kon sa do halos pwede mabutong sa kung sino-sino. K5 dyan, no? Ti malangot lang naka K5 Kim nga ginbaylo mo gitakon sa do hindi mo siya gani kailis. Do hindi siya do hindi siya reasonable. Like from my level to that, boy. We don't naman K5 Kim. We don't discriminate. Yes, we don't discriminate pero dapat amo na may aragid yang kung sino pa bala yung mga kaisa kung sino pang ginasilusan mo gagahambal yung hindi wala to yung mali siya. Tapos pagbulagay niyo sila dayunay. Tapos pagbulagay niyo sila dayunay. Pero ikaw ka K5 Jenny, kung masumalang mabing ex mo nga may upod siya nga iban, will you feel pain? Or surungon mo siya? Anong himuon mo ka K5 Jenny? Kung for example ka K5 Kim, kung ex ko abi ang masumalang ko ka K5 Kim no, kag upod niyang iya nga new girl, I would like casually pass by. Hindi ko yung K5 Kim hindi ka na magbalikid? Oo, hindi ako magbalikid or whatsoever. I will compose myself and chill nga okay. They are happy and so am I. Oh, wow, very happy ka gid man subong. Next question. Hindi siya answerable by yes or no. Welcome to Saturday Nights with Langga Kim. With a combination injected with my DJing. Pero mo na ka K5 Jen, hindi kita magpadala-dala sa bugso sa nga doon sa rin nga emosyon. O kaysa may mahimo kita nga mga krimen, kung isang crime of passion bala, no? Mo na kung kaisa bala hindi kita kapaminsar sa maayo, kung puro lang kaakig ang ara sa aton paminsaron, ato sa ara sa aton sa ring dughan. Balganin nila, don't decide when you are angry. When you are full of anger, di ba ka K5 Jen? Okay ba? Sige, pumudyot ka to sang posel mo, tiniro mo to siya, tapos hinulusol ka lang kay namurag-muragan ka, na-realize mo nga you are definitely wrong sa mata sang Ginoo kag sa mata sang layin naton ka K5 Jen. Amo na gid K5 Kim nga pasangkaron tagida aton nga paminsaron as much as possible K5 Kim no. Amo ni gani ang story sang subong no nga police report kinabaton naton nga stabbing because sa selos, pero may mga previously ka K5 Kim we've encountered ka mga balita nga nakapatay siya because sang paghigugma, because sa selos man K5 Kim kumbaga do
kasubo bala ka K5 Kim panumdumon nga supposed to be pairalo naton ang pagpalangga. Ang pagpalangga anay sa isa kag isa, pero unfortunately no, nakaobra kita sang krimen, nakautas kita sang kabuhi bangod man sa ginatawag nga pagpalangga ka K5 Kim. Ang pagpalangga ay ara lang nga ka K5 Kim, makita naton na ka K5 Kim no, for as long as pasangkaron lang gid naton nga pamensaron kung hindi gid kita magpadara-dara sa balatsago naton ka K5 Kim kag mag-result nga hinuusulan naton ang aton nga desisyon sa ulihi. Ate pareho sabi, matliruhan mo, napilasan to siya. Ikaw yama priso, sila to yan nag-live happily ever after ka K5 Jenny. Kaya hindi ako magpasabot ka K5 Kim. Dapat ipakita taman nga kaya taman nga mag-live happily ever after, no? Ang baga ni nila, ang balda rin ni Ma'am Cheryl Mimi Lapating Branya, hatag sa iya kag let karma do. O, digital na ang karma. Kag ang the best revenge ka K5 Jenny is success, and of course, ang makita niya bala nga nalipay ka bisan wala siya. Okay, abiyara siguro, tawag na, obsessed ka gid sa iya, o hindi ka makaginawa kung wala siya. O, K5 Jenny. Amara kung kaisang... Sige, K5 Kim. Continue ka K5 Jen. Ani ako lang, ano ni, Saturday Nights with Langga Kim. Night Watch Edition. With collaboration of Ihada Jen Jen. Ang bali rin ni Ma'am Maricon de la Peña from Singapore, nagapamati. Ang bali, we listen and we don't judge. Promo na gani, no? Tamo na sa mga nagkalamata, tamo na sang nakapatay, nag-antos sang pila ka tuig sa prisuhan, tungod nang ibabaw ang ila sining kaakig sa tagipusoon. Abal gani nila kung ex na, hindi na pagbalik da. Kung kitaan mo to siya nga sadya, learn to be happy for them. Abal gani nila nga true love means nga kaya mo mangin malipayon bisan wala na siya, kung hindi na ikaw ang reason kung nga nalipay sila ka K5 Jan, di ba? Kaya dapat nga mangin happy lang kita ka K5 Kim para sa ila man. Welcome nga mangin happy man kita on our own. Amo gida. So, kapen pa ko nakainom sa K5 Jen, no? Kung kaysa akong lang nakainom ka, nakasulo shot-shot ka, manurong ka to sa bag-uya. Tama, zero to! Ginagaw mo sa akon si, ano to ngalan sa babae ka K5 Jen? May idea ka to? Wait lang ka K5 Kim, i-double check na to, no? Do Joylyn, bala ka K5 Kim, pero wait lang. Mga Joy, ganman, gwapa. True. May Jenny, Alira, Joy. Amo, Alira, Joy. May Joy, ganitang kilala ta. Alira, Joy. Oh. Joy ganman, Joy ganman. Oh, bisan na no. Mga ano, alias lang alias Joy ka K5 Jen si alias Joy ka K5 amo gimana ang permi ginasilosan basta mga Joy nga manghalad magapa kung gimana ya K5 grabe kadlaw ni ka K5 Balira apin ang balya ginaagawan gid man sa kuno mo ginalagas-lagas sana all ate amo na basi ang balya to din na si Joy ginagaw mo siya sa akon palanggaanay kami nga duwa kung wala ka nag-abot sa kabuhi namon kami pa nasadyahan pa kami may pamilya kami nga duwa tapos bunot ka to abis ang kutsilyo dala ka man da sang kutsilyo hanos mo da nga kag bunon mo tay subong ikaw ma-preso parehas na sa case sa K5 dyan ba na naglagyo to sa nalagyo to sa K5 Kim no pagtapos nito natabo ang krimen gilayon man siya nga nalagyo kag padayon sa karon ang hot pursuit operation sa aton nga kapulisan K5 Kim sa subong ang wala sang freedom magilty pa to siya sa nahimo yan makonsensya pa siya ay nakabuno ako to ay tawag na ikaw to yan palagyo sila to yan nami na ila pangabuhi da ikaw ya mapriso ikaw sa imo man niya ginatawag nga konsensya pero maybe makapangita ni siya sang bag-uya ka K5 dyan that will maybe change his life kaya makapabatyag sa iya nga sa ginatawag nga true love ka K5 Jen Tsakto gid the K5 Kim amo na gani love will come find us ka K5 Kim wala na ginapangita gaabot lang na let us be patient maabot lang gina ang pataton
May aradang tupad mo? May tupad ka na subong? Anong matugda ya? Oo, mag-aaral si K5 Jason, si K5 Kim. O, aray. K5 Jason? Oo. Anong mahambal mo? Di kay parehas niyo, nabunaan niya ang bag-o sang iyang ex-live-in partner ka kay 5 Jason. Anong ma-advise mo sa mga pareho mo nga kalalakihan? Kaya syempre, lain man yung point of view namon nga mga babae. Anong ma-advise mo sa mga lalaki nga wala pa nakagit over sa ilang mga nagliligat ka kay 5 Jason? Ano lang, mga may ara na, mangita ka pagid. Ate, for example, sa iya, wala pa bala siya kagit over sang ex. Again, balikan niya tong bag-o sang ex siya kay 5 Jason? Bahala ka dahil. Ila problema, ila solbar ka kay 5 Jess? Pero ikaw, ya, wala ka na yung balikid sa mga ex-ex nga na, bisan sang una pa. Ano tato niya? Loyal kita yun. Loyal? Naga-inom ng soft drinks ba? Loyal ba? Tapos hindi gin magpadala-dala ka kay 5 Jason, no? Sa Balatsagon. Ay, na sila yan. Sige, bye sila dra. Bro, ang advice na ton, hindi ka mo magpadala-dala sang Balatsagon. Kanumdumon ninyong puturo nyo. Ang gugma lang na, arala na da. Madula lang nga. Madula lang na, masakitan ka subong. Magligad ang pila kasi man. Nadula na lang yung sakit, move on ka na yan. Kapi-kapi na. Sige, kay 5 Jason. Thank you so much. Kay 5 Jen. Yes, kay 5. I don't know, very precise and short lang ang advice ni Maninoy Jason Talara. By sila da. Importante. Happy love life. Sige, kay 5 Jen. Thank you so much sa mga natipon ni mga report sa patrol. Sige, K5 Kim, ini nga balita ang ginadulong sa inyo ni K5 Ray Espeha Umalay nga palang gagid ang tagabanwasang Pototan, numero 16 sa balota, and of course ang DTX Kafamix. Nakakapit na nagka-detox ka pa upod sa patrol si K5 Jason Talaron. Ako naman ang inyong alagad K5 Jenny Kauyunan para sa kampyon nga balita sa Serbisyo Publiko, kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Matyagan ko ang tong team song. First love never die. Kasi first love, budlagin man ko no kalimtan ng first love mo. Amot may kanta, dari si Kakipay John Kapulot na di Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ay minahal? De Blaser Welmar Domingo. Kailangan ko'y katulad mo sa buhay kong ito. Nag-iisa lang sa mundo. Si Kakipay Alira Apin, ginalagas kuno, ginalagas ang idu. Mo gina ko masakitan, kamo sa ginatawag nga gugma. Gugma sakit-sakit, gidman na. Oh, kalma. Baby, kalma. This time regarding naman dari sa another naman nga topic ko, ang hindi ba lang bullying mga ka-K5. Kamo naka-experience naman ba na kamo nga ginabully, kinasimo-simo sa eskwelahan? Usually nagatabo ni mga elementary, mga high school, and even sa college. Kag even yan sa mga workplace o sa mga lubrahan, may mga bullies. Mga baho-bullies. Mayari gina yung exist. Mga nagapang-away, simo-simo, kag nahambalan ka, they're calling names. Nahambalan ka nga malas, nga ungo.
Marami lang kita mo namang pangsuya. Sa mga high school naman yan. Suyaan ka, pati ang mga family backgrounds mo. Maling, ang nanay, wala ba na? Wala tatay. Kung kaisa mo, nag-create man sa mga hatred kag trauma sa mga kabataan. And I hope no sa mga ginikanan dara, you have to guide man ang inyong mga bata na hindi magdalako nga mga hypocrites. Hindi magdalako nga mga bullies. Pang simo-simo lang dara sa mga classmates nila. No, sa mga schoolmates nila sa eskwelahan. Kita mo subong, may mga pila ka mga petty crimes na involve ang mga minor de edad. O may mga grupo-grupo na nga daan. Muna isog sila basta upod nila grupo nila. Kag kamo man mga girikanan, mga nanay, tatay, tito, kag tita. Dapat you have to ask man, kamustahon yung mga kabataan ninyo? O ba si biktima na sila sang bullying? That is why kung kaisa kaka-stress sila, kakaurungan dira, that sometimes leads to depression, mga kakifay. So, sibawa ang inyong mga bata. Kamusta ka mo? Kamusta ang eskwelahan? Kamusta ang pag-eskwela mo? Mag-aaway balada sa imo? Kamo mga kaki-5, by the way, may panawagan dre. Kay Ma'am Jewel Villaruz. Good evening, ma'am. Base pwede ka pa nga ubulig pa-help kunta ni Lost Wallet. Sa CPU nga jeep, bago lang na nao, galin parola. May mga ATM ako dito. Sekong Apple Me. Naka-indicate sa ATM, badly needed lang gid. Pwede gid makontak sa muni nga number 0951-3800-325 o kung 0951-198-733. Thank you so much. Parola, anong may basta may description ikaw Ma'am Jewel sa jeep? Basta nahawiran mo ang iyang kung ano siya ba lang kooperatiba para makontak naton kung ano itong co-op, no? Kung tibasi nagpauli na tong driver si Ma'am Jewel kaya mo ni Ura, probably pwede mo na balikan buwas. Usually drama naman na sila sa may parola area, naga pulo park lang. Kung matandaan mo lang tani ang description, body number, even sa bisan lang co-op. Ako operatiba, meron na mga itransco, mga hoda-hoda da sa ila, ikalahoda. Ay try naton iasa, kigaring gabi na ni Abi mo. Ay try naton buwas, no, ias dara sa mga presidente sang co-op. Kay Sir Wilmar Domingo, bali Ma'am Cheryl Mimi Lapating Brand. Masakit lang gaki pro we accept the reality na di ka mo para sa isa kag isa. Grabe nga laigay ni Ma'am Cheryl Mimi Lapating Brand niya. Pero kamo mga ka-K5, have you experienced being a victim of bullying? Nga ayhan may mga bullies ngayon, no? Ambot, ano ginakaon nila para simo-simo sila sa mga classmate nila. Ano ba lang nabatian yung mga pagpangsuya sa inyo during high school or college days or elementary days? Ako sang una. Ako sang una. Nauna hindi man gid ako ginabully gid verbally nga harap-harapan. Okay, sang una abi permi ako classroom president ba. Ako na ya permi nagamijit ako nagapatunga sa mga inaway sa mga classmates ko. Okay, sang una na may aragan ako ya sang adrenaline rush. May mag-inaway gani na. Gapatunga man ako bisan mga dlagkuan pero sa una mga grade 7 kami may mga or tawag na first year college may inaway itong mga third year, fourth year. Amo man akong dalagan kag patunga daw. And usually mag-naawayan kita man nga suya-suya. Kung isa tawgon ka bango, pamango. Tawgon ka way pulos. Amora kung kaisa nga ang iba nagapangita sang apin, nagapangita sa mga grupo-grupo. Dari kay ginaaway-away mo ko. Sige, martial arts kami di anay mga
mga ka-K5. Ikaw, Ma'am Cheryl Mimila, pating branya, naka-experience ka na nga ginbuli. Ikaw sang estudyante pa ikaw, Sir Samuel Abayan Banzares. Mag-comment kay na si hindi na makita na mga ibang comment sa iba pa. Okay, sa Family Palmes, mga dayad din nga gabi. Dito sa may Antipolo, may nagluntad dito nga isa ka road rage. Kung inaway bala sa dalan mga ka-K5. Amo na gani basta unahon mo, parumdumon mo ang kainit sang ulo mo. Wala ka bala sa presence of mind. Ang panguna lang din sa imos ang kaakig. Kung paano ikaw makabalos, paano mo mapagwa ng imos nga emosyon, kung kaisa lain ang mahimo mo. That is why mga ka-K5, kung may inaway sa dalan, hatag ka mo ligwada. Paunahada kung gusto ya mauna mga ka-K5. Kung gusto yaga pa nagalot gud siya nilang magpuis das dalan. Wala ka ran kabalo nga bisan subong daan may comedic gun ban on gun ban sang Commission on Elections. May iban may mga ginataga-tago dra ng mga armas. Diba si may masumalang ka dra, bais-bais ka man dra. Asa pinukutay ka mo dra mga ka-K5. Mo na ay ipakita na naton with sounds ka K5 ang ining natabo nga road rage. Makita no may mga nag-ilinaway diri nga mga riders kag may isa ka lalaki nga sakay sa sining pribado nga salakyan ang nagpangluthang sa nakamotor mga ka K5. Wherein isa diri ang patay kag ang asawa sang suspect mismo o natiruhan yaman. Kay base dito bala nagapatunga gid man no, gapatunga ning babae para sa side sa mga sining mga lalaki nga nakabais niya. O sa Tagalog pa nakagitgitan sa tunga sang dalan. Mga ka-K5 this time, ara bala patanawon naton sa inyo sa mga live viewers naton sa karon. Ano man na ang judgment ninyo no? Kung anong inyo sining komento sa sining video regarding diri sa natabo nga road rage mga ka-K5 sa Antipolo. Oh, tangka na. Oh, yeah. May baril, dog. Puta, may baril. Ay! Ala! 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 Gago, nakatay niya. Ala! Ala! Gago, natamaan niya yung anak niya. Ala! Ayun, gago ka. Ala, puta ina mo. Ayun, natamaan niya si kuya. Ala! Tumawag sa akin ng pulis. Oh! Ala, gago. Kunin mo yung ano, yung plate number. Gago. Ala. Harangan nyo! Ala. Harangan nyo! Harangan nyo, gago. Harangan nyo! Nakabati kita sa mga, ano ba, mga followers. Para sa mga, sige lang ha. Tindihan nyo naman ang mga, ano na mga certain yun, di ba na siya mean or intention nga mag-amal sang GAGO. Yung tawag na ba nga ekspresyon. Kaya mo na ganun mga ka-K5, pareho sang amo na nga insidente. Kali na-aresto mani ang suspect mga ka-K5 sa isa ka checkpoint. Isa ini kaleksyon sa mga motor dira sa mga motorista. Kung tawag na may makabais ka mo sa dalan, kung probably makapaumod balan. Mapakanubo ikaw. Kay wala ka kabalo. Ano masarangan mo nga mahimo on your rage o kung with your kaakig mga ka-K5. Diri daan sa may syudad man sang Iloilo. May mga na-experiencehan man kita diri mga ka-K5. May mga history man nga may nag-ilinaway sa dalan. Tungod sa hindi mga may masalot ko no. Kung may mag-una-una. Mga ka-K5.
Regarding diri sa sining nga insidente, napatay gid diri ang isa ka lalaki sa sining road rage kag shooting incident sa may barangay Boso Antipolo. Wherein mga ka-K5 ang ining suspect nga makitan sa video ining nakaputi nga naka-sling bag. Natiruhan niya man mismo ang iya nga asawa mga ka-K5. Natabong ining insidente. Kaya naman ni sa udto mga ka-K5. According diri sa alkalde sang Antipolo City nga si Mayor June Inares, nadakpan or naaresto ang ining suspect lagi sa gilayon nga pagpatigayon sang checkpoint operation sang kapulisan. Ang lalaki ang ginatawag kay Kenneth, 28 years old. Pero wala pa diri ma-reveal no ang pangalan diri sang nagtaliwan nga nagamotor mga ka-K5. Apal diri ni Sir Bin Brose, lapit lang na dadesakon ginaubrahan sa Antipolo Tika mo sa Sir Bin. Basta may nagsinggit pa to siya kay ang harangan nyo. Tayo sa amo na mga insidente. Kung kaisa, hindi kita magpatuga-tuga balad. Hindi pa kumalaan mo nga may armas mga ka-K5. Hindi kita matuga-tuga nga magpatunga. Kadara pa si pati ikaw paumid. Wala kakabalo kung ano ang pwede niya dara mahimo out of anger. Kagdula na siya sa proper yung paminsaron. Kung sa sining presence of mind mga ka-K5. Amo na gani. Kung gusto may mag-una dras dalan, pauna ha. Kaabot ka man nagyapon sa destinasyon mo. O mga ano kalayo alin sa inyo ginaubrahan Sir Bin Brose? Accordingly, ito na makitaan man naton do may ginatawag balang pag inaway, pag pinukutay diri no. Do may nakabais ni siya, may isa ka nagtambag mga ka-K5 ang nagamotor man dito sa may area. Pero somehow do una abi makitaan sa video nga nagalapta kay do gin pihak may mga lain-lain balang angle mga ka-K5 ang ning video. Nakakuha sang video nga pag-umpisa abi pagpukutay nila, pag ilinaway nila nga dug na pulihan ni ang suspect mga ka-K5. Pero may lain naman nga separate nga angle nga makita na dito na gidya ang pagtiro niya mga ka-K5. Nagtapungulay ni ang suspect kagang isa pa diri ka rider. May mga nagtambag naman mga ka-K5 sa magtimbang nga bahin. May mga upod maning niya rider, upod maning lalaki sa iya sining salakyan, including na dring iya sining asawa. Mga ka-K5 ka makitaan pa ganiniho pag after iya tiro sa sining lalaki sa sining rider. Kasi kay nagabulabalabag sa iya sining salakyan, magin butong ya pa. Ayan na pa higad ya pa mga ka-K5. Pinataka na lang to siya sang tawag na palupok sa iya sining armasot nang ati ko pating iya sining asawa na tiruhan niya mga ka-K5 or na iguan. Under custody na sa buong sang kapulisan ang ining suspect, samtang ang ining biktima ang gindala sa ospital. Kung may mga makabais ka mo sa dalan, mas mayon na lang proceed ka mo dra sa police station kung isuryahan nyo sang hagan-hagan. Bagani nila madalagin na sa kalmado nga istoryahan ay. O kagsubong ko melek ganban. Ano ginadala-dala nyo ginasang armas lothang nyo nga naman. Wala pa kita kabalo kon ang ining armas nga ginagamit sang siring lalaki, whether tawag na lisensyado ini siya. Makitaan pa gani mga ka-K5 ning video nga may upod pa siya nga bata, upod ya pa bata ya.
nagakwat sa bata ya, may upod pa siya nga isa ka lalaki. Kag ginhakwat ya pa ning asawa ya nga siya man mismo ang nakaigo tiro. Pero ang ining may isa pagid ka na tiruhan, ang nagahamiangon sa dalan na ginbutong yo ang paghigat ya do ang may persa pag ano pakaakig pang iya sila nga pagbutong mga ka K5 kag nagpadalagan sa nga salakyan gambal pa to kay nagbatian nyo kayo na sa video harangan nyo basta mamo na gani armas ikaw kamo as much as possible tawag na lang kamo sang polis kung may mga ebidensya kamo dra videohin nyo picturein nyo zoom in nyo na magpulo panago lang kamo dra nga ilasan nga plate number or kung wala sang plate number somehow maka-describe or makalocate dara sa mga involved kaga sang salakyan mga ka K5 ganin Ma'am Cheryl Mimi lapating brand niya gun ban man balakag ganin Ma'am bisan may gun ban iban wala gyapon hadlok magdala sang ilasin ni nga pusil serious ni may mga checkpoint pero nakalusot ni mga pusil kag kalabanan nabi motor lang ina para wala man aton ginatanan kung diin nga mga units ang pulis nationwide nga aton ginanamin wala kita sang gina pinpoint amo man ang sentimiento sa mga tao sa mga motorista ate kalabanan nabi mga motor lang ginaparahan niyo mo kamo kabalo sa mga nagadala sang pribado nga salakyan pwede pa nila dira matago mga ka-K5 sa side naman ganin isang driver sang pribado nga salakyan o considering suspect na ipit-ipit niya pag sa iya sining hawak atong armas lutang mga ka-K5 time check 11:39 na sa gabi San Baya magabalik kita diri sa aton nga pagpangalagan sa K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. May kinido wala. Banala. Oy, garap. Kilala mo akong mayor, Nay? Ang mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Ang jit-jit na yaman. Ready? Iwas mo na! Sige, ladies and gentlemen, hari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Alright, again, harap. Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Harap again, last. Tupad ka mo tatlo. Okay. Okay, di top 3 lang. Okay. Final round, ipunoks mo na! Grabe sila kay guwapa, okay, kamo ang ma-judge kung sino taong. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang putang-putang ng sakit pa mo. Okay. Naisip mo namon, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag na mag-iisip lang sa mga pumuluyong na pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bugal sa syudad sa Iloilo na
Tagapanalangan PTA President Marlene. Six lang kami, no? Six lang ang panalaga. Contestant number 2, Nanay ang Tatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Durisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyaan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. Mga batong kasam, isang box na DPX Coffee Mix. Gabi. Uy, ito ka ng alam, ha? Mga batong napanginsam, Pisos! Bakalay suwater. Ay, nakadlaw siya. Mga piso ganyan hata, nakadlaw siya. Betang piso ba kayo suwater sa mga? Aray, udang tipwel. Tipwel ang tubig. 100! Tumutubo, pasakay. Pasakay na. Tara na. Ini sa ikon ko lang binog. 200! Tumutubo, pasakay. Enjoy ka. No. Ano ba yan? Tukakapoy niya how? 300! Na pagdating mo sa lagbong ako mo 400! Kami? Tutuha. 500! Nalipay mga... Nalipay sa ilmo. Wow! Ano ba ang sa K5 News FM? Okay, liwatotang hambang naton hep hori lang pero ang bata K5 News FM. Ang K5 duwa ka palakpak sa lalong. Ang News FM bayaw sa babaw. That's not kasi nag-report na nasa. Oo. Okay. Ano to? Ang K5 sa babaw. Okay lang ay. Wala problema ko pa ka magyabot. Sige ha. 1, 2, 3, go. K5 sa babaw, News FM sa talo. 1, 2, 3, go! Sagat? Oo, sagat. Sagat sila. 1, 2, 3, go! Congratulations! Okay naman. Ikaw ang ito sa Hepre-Purable sa Limon. Ikaw ang mambang sa aton na jackpot round. Okay. Kung sa tingin, pwede ka kadaog hasta 1.5. Ang pinaka mo, sunod ay 500. Nasa 500. Okay, ready? Okay, go! Ano boy? Uy, matanda! Matanda! Tanda mo, pasyon pa! Dili ka sa nagkaya talagan! Dali lang. Babang ulo dapat ha, pero wala daya. Oo. Lugo, ano tayo? Maglogo? Sino naglogo? Si Papa! Ready? Music! Logo.
sayang na ba? Hindi ka na paglantaw kung hindi na to. Wala ka ta. Ano ba ba ka dyan? Madamogid nga salamat sa aton mga ka-K5 sa barangay Nabais, Mandurriao sa ilang mainit nga pagbaton sa aton mga ka-K5. Padayon nga magtutok sa K5 News FM Iloilo para mabalaan kung sa diin naman kami masunod nga managtag sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Fiesta Barangay Tungon si Mandurriao. Bilang pasalamat sa inyo padayon nga pagtutok at pagsuporta, nagpaula na naman sang kalingawan kag papremyo ang 88.7 K5 News FM Iloilo paagi sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Isa sa inyo sa mga gabi may chance sa mga taong ngilingin mo. Okay? Sino gusto makita? Sino nagkasama? 88.7 May puso! FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Nagapanumbalik kita mga ka-K5 dari sa last portion sa atong siring pagpangalagad sa K5 Night Watch. Sa buong nagaduging illegal nga droga at ginapulot-pulot ang digan ay mga ka-K5 yan naduludag-dag lang sa dala. It means nagadamo ang supply ambal nila gani pareho sa during high school, paninga klase. Ang law of supply and demand. Kung madamo ang supply, it means madamo ang demand. Madamo dira sang konsumidor. Madamo sang user. Ano ginman bala? Damo ginman bala gagamit subong sang illegal nga droga na diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Ano ginanamian nila sang illegal nga droga mga manong, mga tito, mga daddy. Maabot gina ang punto nga ma-realisar ninyo nga ang gingasto nyo lang to para mga puntos ang kabuhi nyo nga nalulong ka mo sa droga ang wala sang kapuslanan. Kung nadagpa ka kag naka marasmasan ka na realisar mo nga sala no gali maybe you could have chosen a beautiful or mas meaningful nga path mga ka-K5 and probably you could do it now.
no, kung saan ka pa magbago. Wala ton mo pa magputi ang uwak. Bawal na gamot, tirada mo lang ga, Kim. Sa ganito, basta gani bawal, hindi na pagtilaw-tilawin. Hindi pa gani ka bawal dito. Paka mo na in love. Ka-addict pa ka mo dira mga kakifay. Pero gani, sa iban dira, kung kaisa iban nagka naranan sa ginatawag nga curiosity. Ang ginatawag man nga peer pressure. Kung sunod-sunod ka na sa barkada mo, nga nagagamit sang drugs, puyo ka man na, basta sa mbala na challenge ka na nga maggamit sang illegal nga droga. Sa maanad ka na kag ma-addict ng sistema mo sa illegal nga droga. Panamdumang matao sa palibot mo. Kasi mag-abot sa punto nga hindi mo na sila na makilalaan. Makakomiter ka sa mga krimen nga supposedly hindi mo man mahimo. Kunara ikaw sa insakto nga wisyo kung pawinsaron na ma Julie Albert Cagancia. This time, kung na to ng report, meron na report ka kay 5 ans no. Ang report ni ka kay 5 Alex Escalante. Wherein no ang improvements ang Iloilo Airport. Kon Iloilo Airport ang prioridad sa karon sang provincial government kag sang Department of Transportation o kon DOTR mga ka-K5. Wala. Mayara. Negative. At sige, kaya mo na ganang ginambal na ton prioridad. Indre sa akin butang ko gali. Ang search para sa best fire station sa probinsya sang Iloilo ang gin-organize sang Sangguniang Panlalawigan. K5 News FM Kampiyon Report. Sa K5 Alex. Ginorganisa sang Iloilo Provincial Government pinaagi sa Sangguniang Panlalawigan ang search para sa pinakamanami kag best performing fire station sa probinsya sa Iloilo. Ining paagi sa ginpasar nga Provincial Ordinance number 2025-335 sang Provincial Board o kun an ordinance establishing the search for the most outstanding city municipal fire stations in the province of Iloilo, prescribing guidelines and providing funds thereof and for other purposes. Ang among ordinansa ang gin-author ni 2nd District Board Member Jun Mondihar, gin-sponsored and the 4th District Board Member Lando Destura, kag ex-official Board Member Ramon Soliano sang PCL Iloilo, kag gin-co-sponsor man and the Vice Governor Christine Tingting Garin, 1st District Board Member Joan Hermenanda, kag 3rd District Board Member Jason Gonzales. Katuyuan sang ordinansa nga ma-assess ang performance kag functionality sa mga fire stations sa probinsya sang Iloilo, kag lakip na ang pahatagan sang mga insentibo kag kilalahon ang mga best performing fire station sa bugos nga probinsya. Nahibaluan nga ginpaina naman sang 1,500,000 pesos sang Sangguniang Panlalawigan ang implementasyon sang among nga ordinansa. Ang ini nga balita ang nadulong sa inyo sang DDX 500 food supplement ug makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. Ini si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita K5 News FM. Nabatihan nato ng report ni K5 Alex Escalante alin sa Iloilo Provincial Capital. Thank you so much kida kay Ma'am Winifreda Sarmiento nagatutok diri sa aton siring nga pagpangalagad. Kay Sir Leo John Beliones, Ma'am Chiril Mimi Lapating Branya, kay Bin Brose, Mesho Tahala Sr., good evening sir. Kay Ma'am Chiril Mimi Lapating Branya, Sir Welmar Domingo, kay Ma'am Jewel B. Villaruso, hoping buwas makitaan mo na imo sining mga ATM cards ma'am. Sir Sanel Abayon Bansales, Sir Jojo Sedano, Ma'am Maricon de la Peña. May mga birthdays dira sa mga March 31 babies. Happy birthday. 3 minutes na lang birthday nyo na mga ka-K5. So far so good na-istoryahan man nato ng aton siri nga mga topiko diri sa aton siri nga pagpangalaga. Sa liwat, temporaryo nga talos para madugay-dugay gawa nga talos. Hindi
K5 June Aluhado Kapulot. By the way, nakaupod natin sa Master Control K5 Andre Fred La Pastora. Nagdara sa Quinto Distrito K5 Flo. Papa Flo. Kamusta dara Sir Boss Boy? Ang agawan. Papa Flo may dayad yun nga gabi. Naman sa Pasisiri kay K5 Edmar. Kag sa mga K3 News FM stations naton nga naga-hook up sa aton sa ring pagpangalagan. Ang ining mga balita kag impormasyon ang ginadulong sa inyo sang kaalawan sa mga produkto de kalidad ni Dr. Amin Itang Uy, ang DTX 500, Mighty C, T3 Bio, and of course Extend Food Supplement na nagahidlaw abis ang ilang mga misis gusto maglabing-labing mga K5. Nagasunod na ang programa K5 Ansel, si K5 Machocolate na wala pa subong, absent. Pas, anay ko ng pas. Nakaupod ninyo ako. Ako ang inyo alagan. Inisi ka K5, Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, Kagalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ang himpilan